Sulat, kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang, isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kagkaron sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Naaamo sining nagkakatabo sa kabuhi ko, Diana. Da wala naging sang kalinom. Bisan ano ko katinguhang magtawa yung pangabuhi ko. Ginalagas gira ko sang gamo. Jack? Nagpaymuyong na ako sa sulod ng prisuhan. Pero ginlagas gihapon ako sang gamo. Tungod pinasahi ka nga klase sang tao, Jack. Diana, Hindi ka makatulog sa malain nga ginahimo sang imong pareho. Hindi mo mapabayan na may nagahimo sang malain sa imong tupad. Ina ang rason kung nga nagagamo ang kabuhi mo. Kay kung nagapawala ka lang, kung wala ka pakialam kung ano man ang nagakatabo sa palibot mo, hindi magkamo ang kabuhi mo, Jack. O ganing, pareho sang nasiling ko na. Pinasahi ka nga tao, Jack. natakan gani ako, Diana. Kung maglingi naman ang ulo ko, at tubangon ko na lang ining kamo, mapartisipar naman ako sang kagamo sa kalibutan. Pamatsyon ko ang mga nagahimo sa malain. Jack, O, Diana, mapatay na lang ako nga wala sang pulos. May pang maghimo na lang ako sang maayo para sa akong pareho kag sa atong gobyerno. May pasalamatan pa sa akon. Total, nagamo na giman ang kabuhi ko subong. ay, Jack. Wala ko nagkapapaya sa pagbulig sa imo. Para sa pagsulbar sang kaso mo. Dali na lang ini matapos, Jack. Hindi na pagtugangi. Diana, Kung matapos na ini, kung makagwa ka nga legal, palayo ka diri. Kag mga buhi sang malinong sa iba nga lugar. Kung gusto mo nga magtaway ang kabuhi mo, hindi ka maghilabot sa kung ano man nga nagakatabo sa palibot mo. ang problema kay hindi ko pwede tulukon ang kung may nakita ko nga nagahimo sa malain. Amo na daw problema, Jackie. Sa una, nagapatay ako sa tao. Tungod ginabayaran ako. Subong, luyag ko magpatay sa tao. Bisan wala bayad, Diana. Jack, O, Diana, labi na ginab nga tao nga madamo sang lahat ang nahalit sa ila pareho. May butangan ginaw ko para sa ila. patawhay lang pala. Sulbaron tabla na ang problema mo. Abi, patawhay ang pinsar mo. Hindi ka maghimo sang mabutang nga makahatag itugang sa problema mo, Jack. About timing kagidya. Katahom sa balay nga ginabaligya di si hinigaran. Kag malapit lang si ila di Manang.
Amo gani, Chuy Nicanor. Salamat gid ha. Kano si mo, transaksyonon tang tag-iya sang balay. Okay naman nga presyo yung baligyan nila. Mayuan dapat na. Ayan pagid ko nang akon magulang ang maistorya sa tag-iya. Amigay na sila sang tag-iya. Okay na ko sa presyo. Amo ni Chuy, oh. Bahala na si Chay mag-ayo sa tag-iya. Basta ko, bayaran ko kung pilang baligyan nila. Ay, tod ka, Jack. Mahukad ako nga bulig sa magulang ko eh. Kaya dako man ang buling nila sa akon, Chuy. Kag ikaw man, Chuy. Dako man ang nabuling mo sa akon. Walang kaso, Jack, ha? Grupo. Salamat kay Chuy, ha? Jack? Ay, katahom sa balay. Naramihan ka? Ako, katahom. Ati baklon ta. Amo na ting aton istaran kung ari kita diri sa inikaran. Amo pala, Jack? Oo, Fatima. Kung mag-init ako dito sa Masay, masaylo kita diri. Kag kung mag-init naman kita diri sa inikaran, sa San Carlos naman kita masaylo. Jack? Gusto si Jack Fatima. Kinanglan madamo ka mo sang lugar nga pwede sa ilo-sailuan. Hinali mabutang sa delikado si Jack. Gali? Ate, malakat pa kita sa San Carlos? Ay, oo, natural. Para makalagaw ka mo dito. Kag makakita sang balaklon nga balay. Hindi na lang Chuy Nicanor. Hindi ba lang may hinablos ka dito? Oo, siya tong katuan ta. Ayuan na lang siya, Chuy. Nga pangitaan niya kami sang balay nga balaklon. Kag kung may makita na siya, baklon ta. Pero siya na lang bahala magprekura na dito. Ate, pwede Malustot man. kita dito kung may tsimpo na kita. Oo, sige. Tawagan ko siya. O sige, kunta ka siya. Papagitaan to siya sang balay kay baklon ta. Ate, sige. Oo. Ate, paano ding balaklon ta nga balay? Baklon ta eh. Ibiling kong kwarta sa magulang mo. Siya nang bahala magpasaylo sa ngalan ni Fatima. Jack? Sa akon ngalan? Oo. Imo ngalan ibutang sa kasulatan. Buot silingon, ikaw ang nagbakal, kag ikaw nang tag-iya. Jack? Nakat na Chuy Nicanor. Istoryahon tang magulang mo. Bilinan ko na lang dayon siya sang kwarta nga gamito niya sa pagsaylo sa ngalan kay Fatima. Hello! Major, katawag ka man. Nakapadala ka na sang item sa kabis? Nari, ginahimos. Mahala ka tugidugay tao ko. Hindi pagpalaktan ninyo. Be- Delikado. Ano? Nga man. Nagtimbre sa ako ng amigo ko sa laing na unit. Sa grupo ni Major Bernie sa region. May ginamonitor sila subong. Kag ila ginatumon kong positibo. Kag ginamuno niya. Aara sa area subong sang kapis. Ano? Hoon ninyo, gani. Laylo lang anay subong ha. Ibutang sa siguro ang tanan. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulon nun kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Ano naman ang problema mo ninyo? Nga nga daw hindi naman nag-drawing ang hitsura mo. Ganit ang ulo ko eh. Kapigaw subong sa lakas sa ligusyo. Damo sabad. Nga aman. Wala too ang nag-operate nga unit nga hindi namon kalyado. Ano pa? Hindi man makaulag sa bayong mga tao ko. Basi ko makalawit sila. Ay, abi pa tao hayila anay. Ang sumadakpan sila. Ako na kinamadula sa imo. Da. Pakantong ko din si Major. Kinanglan mistorya na mo ni Samayo. Kung magsigil-sigil eh. Mapituan ang negosyo ko sini, babes. Hindi maariglo ni Major ang ibang unit, ha? Wala budlay. Straight ko kayo ang heads ng unit sa province kag hindi madala sa sugilaton. Hati amo ng budlay da. Kinanglan may diyan ko gito eh. Kanami na talis ng lakas sa negosyo ko. Pero hindi ako magpasugot kang magkunol ini. Tungod lang sa mga animal nga to. Ara na si Jack Joy. Nagapapalik ni siya. Pwede gali. Kadasig magpadalagan sa tao ngayon na. Pau. O, ano? Mayo pang kondisyon, Jack?
O, Joy, mayugid. Kumplito bang papel sini? Naturally. Ati Mayo, dali lang ang makuha ko sa kwarta. Bayarin na rin ito, Kuha rin dahil ng papel, Choy. Okay, Jack, okay. Dawag tada. Barato na ni sa 60,000. 200cc daan. Gani man. Dali lang, Choy, Kuha ko rin ang kwarta. Mabalik lang ko tayo, Jack. Ibayad ko lang ng kwarta. O, Choy, salamat kita. Liyog na lang ko dahil yung isa kakahangat sa garilyo. Oo, Jack. Sige. Kaya, kaangayan ka sa imo mag-drive sa motor. Nagadugang ang kalab ko sa imo. Magbalik ka ron si Choy ni Kanor. Sakyan taliwat ang motor. Angkas ka. Mga lagaw-lagaw ta pati, ma. Matuon, Jack. Sige. May anak ko magsakay sa motor. Nga. Wala ka mong motor ng tito, ha? May anak si Manong Tito sang una. Daan man to. Kag gamay pa nga motor. Hindi pa rin sa bakal mo subong nga kataas. Amo na siyang Honda nga 200cc. Kanami ba na sa imo tulukon nga nagkasakay ka, Jack? Malagaw ta ka ron, Anay ka ba na, Jack? Mamakot ako sa imo. Hindi ka na maakig, ha? Nga, ano na, Nga ka mo ka sa kwarta. Diin ka nagkuha. Wala ka man makapangayo sa ilan nanay Minda. Ha? Akon ilang... wala ko galing ba sugid sa imo, Pat? Ilang may gimbiling nga kwarta nga akon amay kay Choy ni Kanor. Ginkuha ko. Amo pala. Sustingala ko man nga madamo ka sa kwarta. 150,000 ang bayad mo sa balay dito sa Hinigaran. Tapos, nagbakal ka pagid sa motor. Ay, tiki sobra 300,000 ang partida namon kada isa ni Choy ni Kanor. Ha? Partida sa ano? Ha? Akwan sa ginbiling gani ni Papa, ginbaligyan na mo ni Choy ni Kanor. Sige na. Dali na. Hindi na pagpaligbik ko nga nagkakwarta ako, pati ba? Jack. Damo pa ko source, Pat. Damo sa nagabulig sa akon. Damo ka man siguro sa buligan sa una. Ano pa, damo man na nagabulig sa imo, Jack. Madamo pati ba? May nagkatawag sa cellphone mo, Jack? Kilala mo? Imo ni kilala. Binig man ang nagagwa ng ngalan. Bebe. Kilala ko yun, Upod na mo sa prisuan. Hello, Binig? Ha? Si Digoy? Sige. Iatag sa iyong cellphone. Hello? Oto, Jack. Jack? Digoy, ikaw gali. May kinakagwa ka na utod. Oto, Jack. Nadismiss ang kaso ko. Gaginabalan ako ni Utod Bugoy, kag Utod Tito. Kay Utod Binig ako makadto. Wala naman ko sa pulihan ng pamilya, Abo bila utod? Kag nagambal sila sa akon. Nga konta-konta ka. Basi kon mabuligan mo man ako. Mabulig ako sa imo utod, Digoy. Ihambal kung anong mabulig ko. Diin ka subong Utod, Jack. Malayo ako utod. Pero mapuli kami din ni pati Masiloilo. Pwede kita din magkakita, Ate, sige, Utod, Wala tunta ka niya, sige. Dira ka lang nga binig, para may maistaran ka. Ambalon ko siya. Ihatag sa iyang cellphone to, Digoy. Ano ka-importante nga ito ng balan? Naging pakadto mo ako din sa balay mo ninyo. Importante gid kayo, Major. Grabe nga halong ang pagkadto ko din. Pasi may makakita, kag makakilala sa akon. Mabudlay na. Temtem pa lang sa lakyan mo, Isa pa Iman. Wala sa makakilala sa imo. Okay. Anong istoryahan ta? Major, apektado ng negosyo ko. Kagamay lang sa napagawa ko nga items na nga si Mala. Damo aswang. Ninyo, sige lang.
Sa magsigi ka pag basi madakpan ka, problema pa ganyan nga. Sino ginis Bernie man? Ano ginis sa kabakod? Mabakod siya sa ibabaw ninyo. Budlayan ka sa iya. Bakod ha. Masalangatan ni sa bunggoon. Oh. Ipapatay ko siya, Major. May tao ako sa Mindanao. Pakadol ko di. Ipahikot kong Bernie ngayon na. Dako ng halit niya sa negosyo ko, Major. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahit. Mga abiyang sundanin niyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Ining nga oras, ginadulong sa